15 anyos nga solterito gintiro patay sa iya amo nga kaupo sini sa paginom-inom. Biktima kag suspect nagpaisay antes ang insidente. Suspect arestado. Si John Sala nakatuto. Ginakabig pa sa way sa iya pamilyang 15 anyos sa solterito nga si alias Toto. Gani gintugyan na lang kuno sa iya amo nga si alias Nonoy ang pagdisiplina sa iya. Ini ang base sa investigasyon sang San Dionisio Municipal Police Station. Si Toto ang nagabantay sang mga bibi ni alias Nonoy. Apang alas 10:30 hanggang Marso 9, samtang nag-inom-inom ang duwa kaupo ng pilanila ka mga abyan na guni selebrar ang kaadlawan sang sospek. Wala kuno mauyunan sang biktima ang paglaygay sa iya sang sospek. Kinahatagan niya ni advice ang aton nga victim but tungod sang tuman nga kaulumbon daw nagsigi anay ang panabat na sang aton nga victim daw hindi na santo until such time nga nagkuha po si Dio si victim. Ginpunggan pa sa ilang mga kaobdanan sa ilimnan ng duwa apang nagpauli ang sospek. Pagbalik sini, may dala na nga pusil kagintiro sang isa ka beses ang biktima apang wala maigo. Nagpalag yung biktima apang ginlaga sini sang sospek tubtub nga nalabot kagintiro liwat sang duwa ka beses nga nagresulta sang iya kamatayon. Si victim nato nagagom sang igo sang caliber 45 sa right portion sang iya nga breast kagang isang nga igo ara sa left portion sang upper abdomen niya. Nagpalag yung sospek matapos ang insidente apang kahapon sang aga. Nadakpan man sa kapulisan pinaagi sa hot pursuit operation. Ang sospek ang nagapakatubang sa reklamong murder. John Sala, 1 Western Visayas.